Fungal Liniment, Celebrity Kojic Soap, Hug, Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kamusta naman mga pinalanggan neton nga mga tagpalamati? Welcome sa atin pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life. Sabado, ano? Sabadong edisyon sa atin paglingaw sa inyo diri sa palatuntunan. Pet sa 20 na sa bulan sang Hunyo. Tuig 2020. Daw Sabado, gid pamatyagan niyo. Ha?
daw Sabado gid kay ti daw medyo ang iban dira nagapakalinong kag na daw nagapabuot-buot pero ang iban excited, ang iban nagakalangkag kay nga na mabatyagan na nila ang paghalog sang ila sinihulag sa aton palibot. Pero sa gihapon ang aton pagpahanumdum sa inyo ang paghinay-hinay paamo ka na iblatawe. Ang paghinay-hinay kag ang paghuluhalong-halong indi gid naton pagkalipatan kay inatanan para gid sa aton kaayuhan. Ang paghatag naton proteksyon sa aton kaugalingon kag ang pagsunod naton sa mga health protocols nga dapat gid naton himuon nga kabahin sang aton obligasyon sa aton kaugalingon para kita mangin safe. Kag kung nakagwa ka na gid man, nakagwa ka na gid man kinahanglan halong ang imo face mask hindi pagkalimti. Kag kung makapalapit ka sa mga isig kapareho mo man, hindi man nga daw lain kagid, kundi i-observe mo lang ang social distancing. Ikaw na lang hinay-hinay lang antad para sa safety mo, kag safety Manila, no, sa mga tao nga ara sa imo palibot. Ilabi na gyud, baw kainas ang aga, di ba? Sinigid siya nga aga, nag-umpisa na ang pagbukas sa biyahe. Halin Bacolod, Iloilo, vice versa, di ba? Bacolod, Iloilo, Iloilo, Bacolod. Ting mga nagkala-stranded nga mga taga Iloilo, mga taga Panay, ang mga na-stranded man dito nga mga taga Bacolod kag Negros Occidental. Panumdumon tayo lang tong isa lang to gani nga labay lang to gani nga gin muno ni Action Eden. Sobra siya 3 ka bulan nga na-stranded diri amakon muna nga kahidlaw sa imo pamilya man. Pero sa gihapon sa nahambal na naton halong bisan sin-o lang hambalan ta halong gid na hinay-hinay gid hintihin kag pulo pangalihid gid kay na tanan para sa aton tanan kaayuhan. Hay kabalo isa pa gid kay weekend bala pagkatapos buwas nga adlaw is ika-3rd Sunday, June 21, 3rd Sunday in the month of June. Anong gina-celebrate natin? Father's Day. Di ka damo sang plano, ti iban niya. Ato na, di ba? Ang iban, ato na, di nag-adutawe, nag-out of town, di ba? Pero hinay-hinay lang sa gihapon. Nga kinahanglan, hindi kita magkumpiyansa. Hindi gid sila nga magpinagusto, ilabi na kung damo sa mga tao, kag damo sa mga nakaimpon. Nga lain iya nga mga, hindi bala ninyo na, hindi bala upod ninyo sa pamilya, kay nga akabudlay kid, ha, mga anak, kung ara man ka mo dira. Yes, Tita Wilma. Ti alang-alang mo na abi karon anhon, Tita Wi man, paamo ka na balaw. Alang-alang mo na abi anhon, kung hindi sila magpasaway, hindi, pasaway gid gyapon ara da si nanay kag si tatay, si lola kag si lolo, hindi lang pagpuwersahon, painchindihon lang. Kay kabalo naman kita sa aton nga mga kabataan, kinahanglan niya subong hinay-hinay lang. Kung kisabi maluangga-angga bisan mangwersa pa dagani sila, kinahanglan hinay-hinay lang kita, di ba? Yes, Tita Wilma. Kag isa pa bala Tita We, amo man ni uso subong mga siling nila kung do amo ni tani kadasig man ang ginhimo neton nga aksyon sa tion sa tong puwerte iyak dasig ang ano gitawi ang paglaptas sa COVID-19 do amo ni tani dasig man nga na resolve no kung sa inyo na obserbahan no sino de nag-download sa face app, di ba? Hay huo. Kadamo sa mga nag-download sa face app, tiway na to siya, kaina ari to di, pero wala ko siya nakuha. But anyway, okay lang na siya. Di ba, Tita We? Kay may nagsiplatan si Tita We, kaina, nga paandam, na? Paandam iya sa isa ka mamalidha sa mga kauturan naton. Nga, ara subong, ang face app makita may gender da may kung pwede mo mahimo iyang itsura mo nga babayi
lalaki, di ba? Asus, kagwapo-gwapo, gidiya, kagwapo-gwapo, gidiya, pero may paandam dira. Hindi man magsalig, kay kabalo naman kita, ang iba na ito niya nga mga kauturan dira, ginagamit ina para sa ila, hindi maayuman nga katuyuan. So, ara man gihapon ang ginatawag paghalong. Kag may isa pagid kita ka concern, Tito Wilma, ang smart man nagpaandaman sa aton nga publiko, may ara bala, may smart pop-up na bala. Kay nakabaton sila sa ilasang report angot sa fake smart pop-up. Smart pop-up ad ina siya. Nga nag-require sa customer, bayad ka mo minimal amount kabaylo sa nga instant nga smartphone price. Di ang hambal sang smart, hindi ina opisyal nga smart promo. So, hinay-hinay man kita angot dira, ha? Kay ang smart wala sang amo sina nga klase sang promo sono sa ila. Fake ang amo nga pop-up. Tiga mapangayo lang na da sila gamay abi nga amount. Masilingti, kung magdaog ka, smartphone mo price, di ba? Uy, ka man na perdihon, gamay mo lang. Pero ang gamay mo na bala, kung maglabot na ka mo sa pulo, 20, 50, isa kagatos, hasta pa mag-isa kalim, dako na ina para sa ila. Di ba? So, hinay-hinay lang kita dira, no? Pero, sa nahambal pagid naton, ang madasig man, nga pagdamo sa mga infected sa COVID-19. Di tagid ni madinay mga anak, na hindi gid naton madinay. Nagadamo, pero ang curve daw wala naga-flatten. Ay tani kung let's say mga isa do kadlaw nga wala bilasang may amat-amat gina siya pero ti white choice tanan ginahimo sang aton gobyerno, sang aton mga LGU, sang tanan man. Galing kay ti kadamo sang nagaalabot ti alang-alang taman hindi alang-alang sirad antang aton mga alagyan para hindi sila makasulod kay pamilya man naton, di ba? Mga pamilya naton nga na-stranded sa iban nga lugar. Mga pamilya naton nga nagpangabudlay, nagsakripisyo sa iban nga pungsod nga nagbalik diri sa aton. Te karon makon makita naton ang iban nasingkaytan higlaw no gid sa pamilya nga wala nakita sa kalawigon nga panahon. May jutay, hindi lang na jutay, kay kung pabayaan mo na, madako na siya, no? Nga paglapas sa mga pagsulundan. Pero ang tisman, kita mismo nga pamilya, no? Halimbawa, kita nga pamilya istoryahan naman lang ni Tita Wet, ito Sabado man, dali lang gid, ha? Kung kita may ginapaabot nga miyembro sang aton pamilya, okay lang kung diri sa Western Visayas, no? Kay kung halin iya sa Western Visayas, din man nga lugar sa Western Visayas, wala na swab, wala na quarantine, halong na lang sa balay. Pero kung sa iban nga lugar, kinahanglan gid nga i-quarantine, kinahanglan gid nga i-swab test. Especially ang aton miyembro sa aton panimalay nga halin sa iban nga pungsod. Daw ano bala kabudlay, kag daw ano bala inabatsyagon. Kay bisan ano nga hambal naton nga wala diskriminasyon, ang tao sa palibot nga makainchindi kag wala man nakainchindi, hindi gid gihapon malikawan, no? Nga nagakinaran-karan. So himuon ta kita mismo mangin responsable man kita sa aton kaugalingon, og yun na naton ang tanan nga ginapasunod sa aton. Nga kung may mag-abot nga miyembro sa aton pamilya kinahanglan magpahibalugid. Kay ina hindi sa iya proteksyon, kundi sa aton mismo nga pamilya niya kag sa mga kauturan naton nga nag-estar sa aton palibot, sa aton komunidad. Kay tijutay lang nga sala, damo na maapektuhan mo, di ba? Yes, Tita Wilma. Okay, sa aton man din mga kauturan sa nahambal na natin updanay kita, tubtub-tek na alas 3, diri iya sa This Is My Life. Sa mga may cellphone dira, kag kung may data ka mo, pwede na kita ka-updanay sa Facebook Live. Open nyo lang Action Radio Bacolod. Arang live, click nyo. Updanay naman kita tubtub-tek na alas 3. Siyempre, lingawon ka mo ni Tita Wilma. Matahom neton nga lelentunon karon nga hapon. Ay naman pag-istoryahan sa sini nga hapon tungod Sabado subong nga adlaw.
Ti kabalo kita iya titawe sa mga naapektuhan sang pandemic sining COVID-19. Manang siling bala naton nga galipot ang pasensya sa sinuman nga miyembro sa sulod sang panimala ilabi na gid kun ikaw ang haligi, ilabi na gid kun ikaw ang breadwinner, problema, di ba? Kung wala kwarta, problema. Kay nga awala ino bakhal pagkaon kag sang kinahanglanon. Ti ano pagid kun madulaan sang trabaho, dako na gid nga problema, di ba? So may isa ko da ka-share karo i-share sa inyo nga istorya man, ha? Na kinahanglan buligan man mismo sang asawa ang bana sa sitwasyon, na? Yes, Tita Wilma. Kag ang aton man tips sa siniyang hapon, gakaon kakatumbal wala. Diri sa estasyon damo gid ko di na ba nabalaan nga gakaon katumbal mo. Katumbal gid nga inang Bisaya, balang uno say Bisaya ang native ang gagmay ko titot gina. Kay damo klase katumbal mo, di ba? Damo klase sang pepper. May ara ko titot, may ara nga paitan, inang ginabutang sa linuto, may ara man nga bell pepper, hindi na siya makahang. Di parte na karon sa sa katumbal ang i-share ni Tita We ba makahang. Oo. Yes, muna i-share natin sa siningapan. And of course, syempre man, ang atong tag sa zodiac sign para man sa atong tag sa horoscope sa karon nga weekend. Share nyo man dira kung anong plano ninyo para sa inyong mga tatay, ha? Tandaan ta, tatay, ang amay, haligis ang puluyan, amuning mabakod nga commander sa sulod sa puluyan, isayala ni kambal, dapat sundon sang tanan. Ang amay sa mga kabataan hambal naton ginikanan amay kag iloy. Tandaan naton. Isa lang ang aton amay sa kalibutan. Kung isa lang aton amay sa kalibutan, isa man aton iloy Pero kadamo sang pwede naton kilalahon nga amay kag iloy, di ba? Pero ang amay naton sa dugo kag unod isa lang. Kag hindi lang titawe amay sa dugo kag unod ang aton pamiyawon karon nga adlaw karon nga adlaw in advance kay ti buwas iya among selebrasyon sa Father's Day, planuhan nyo na dira kung anong himuon ninyo, bisan simple lang, bisan ara lang sa sulod sang balay, pagkahapon dira sa gwao butan nyo tong lamisa, dira kamo sinadya-sadya na hindi gidyang sadya-sadya nga malingaw nyo lang bala si tatay or si papa, si lolo, di ba, si tito na si manong na nga amay na pwede talagsa lang kita makakita sang huwaran nga klase sang amay, di ba? Tani huwaran, mapinalanggaon nga klase sang amay, good provider, do something na amo sina ideal la. Pero ti ang tanan may diferensya man, di ba? Nobody's perfect. Kung may diferensya si Papaya, ang imo ama, ang imo tatay may araman. Pero mga maayos sila. Ha? Gani, para man sa aton mga palagagang mga tagpalamati, ha, sa nahambalan ni Tita Wilma, preparar kita dira, no, sa inyo man mga, mensahe para sa inyo mga amay. Pwede ninyo ma-share, since ari kita diri, at tarang text hotline naton. Pwede ninyo dira ma-type kag mapadala sa aton text hotline, 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Sa atin man FB Live, pwede man ninyo ma-share or sa messenger ni Tito Wilma sa mga nagapadala sa ilang mensahe, pwede yan. Okay, sa tanan ng mga tatay, wala ka mo sang tupong. Isa ka mo. Sa tuman kadamo, linibo ginatos, linibo minilyon ka mga tatay, nga aton man ginadayaw. Ini para man sa inyo ang ambahanan, one in a million year. They play these games on me so long.
tagpalamati. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pagkatapos man sa pili naton ka mga importante ng mga commercials. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na In Standard Time, 1:53 padayon man si Tita Wilma. Pero antes man, mayong hapon lang danay sa nagapod sa eton sa FB Live, no?
Mayong hapon lang dira ba kay Nining Malu Fuentes. Nagawpod siya sa aton sa live. Thank you, Gid. Good afternoon sa imo. Kay Philip Kenalon Zagay. Okay, mayong hapon, Tito. Miss you. Salamat, Gid, Tuto Ken. Mayong hapon. Christian Rowa, mayong hapon. Action Wilma. Good PM, Tito Wet. Tamiyaw ko lang lihog ang family Bernardes, Hentugaw, and Doliosa family. Kag si Mama Juliana Roma. Nga pamatigid subong thanks, Tita, from Riza Bernardes, Hentugaw. Happy Father's Day to my love, Daddy Lars. And yes, Daddy Lars, happy Father's Day para buwas halin kay Nining. And of course, halin man sa among tanan, hello, Tita Wilma, sa bukid pa kami radyo langgid. Amo na pamatian. Tapos na namian, gigamatis ang imutingog. Salamat. Kaya ka namin sa imo mo bronze. Thank you. Okay. Subong nakita tanagid ka live. Ay, ahay. Salamat, gid ha. Salamat gid sa compliments mo. Okay? Windale Tapugo. Salamat. Dula signal. Tuto Philip Alonzo Guy, hindi ka once mag-play ta song gakadula gid man na hindi ta pwede ka on air na may gina-plug ta gani. Okay? Good afternoon, Tito We. Ga-monitor lang kami di adlaw-adlaw sang mata ko mga programa. Salamat gid sa Country Homes Phase 3. Barangay Estefania Rizal de Alunan. Salamat gid kag mayong hapon. Ara man dira si Mama Diana Consolacion. Mayong hapon, advance happy Father's Day dira kay Daddy Boy ha. Okay? Kag mayong hapon, Action Radio Bacolod, Uchida Haruka, I'm sorry. Kag kay Dennis Richard Tibor, Roma, good afternoon, Tito Welms, watching live here in San Enrique. Keep safe everyone and stay healthy. Kamusta ka mo dira, mayong hapon man. Kay Inday Jean Officer, good afternoon, Action Tito We, monitoring always, salamat man. Kag kay Ulysses Avelino. Hambal naman ni 0804. Tita We, sa akong tatay, bisay napatay na siya. Wala gid kuya sang nadumduman ko gid ang iyan. Mga mas hindi lain-lain amo nang hambal ni Tita We bala kay ina. May mga amay kita nga dapat pasalamatan. Pero sa nahambal na naton, ano man siya nga klase sang amay, hindi ta mapanginwala nga amay naton siya sa dugo kag unod na 0804. Bisan hindi siya masiling ka, hindi siya halamdumon kag dalayawon, pero sa tuod lang madayaw mo siya tungod sa iya kapintas suno sa imo ginhatag. Masiling mo wala kagid kalipay nga nabatsyagan sa iya. Pero sa gihapon tatay mo siya, girl or boy man, no? 0804. Abi mo, makitaan ina ni tatay mo or bisan ara na siya sa piyak nga kinabuhi, kon pangamuyuan mo ang iya sinikala. Nakabay maangkon man niyang kalinong, kag makita niya ang iya sini mga ginhimo sa inyo nga mga kabataan. Okay? Be happy! Sa gihapon, happy Father's Day para sa iya buwas. Aha? Okay, Tita Wilma. Kag sa ito naman mga senior citizen, syempre Tita Wilma, nga ito na panyawan linament. Yes! Ang itong panyawan linament sa mga may rayumada, bala? Sa mga may arthritis, sa mga may barikos, amo nang hambal ni Tita We, hindi kagid magdula sang panyawan linament sa imo sinitupad. Kay ang panyawan sa aton pulong manunggal ina siya. Dako gid ang mabulig sa imo mabatsyagan nga kasakit kapag palang-alay kag pagpalangut-ngut sang imo sini mga kaugatan, sang imo mga joints na. Masiling taya sulbad ng mabatsyagan mo paagi sa paghapla sining puro-puro nga duga sang manunggal. Sa mga sakit-sakit sang tiyan, pagid kay sa mga butod-butod sang tiyan, na may effective gid ni ang panyawan linament nga produkto sang SED Pharma. Yes, ang distributor of course is ang SED Marketing. Kag pwede natin inamabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede natin mabakal sa mga butika diri sa itubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Monteliban Memorial Regional Hospital. Diri sa ilalom sa Action Radio sa Jax Marketing kay Miss Eva Sangko. Diri man sa Sincere Drugstore sa ilang mga branches. Tandaan nyo lang, panyawan din naman. Lumduman ko na lang kay ang isa ka nanay nga
tawi, nangita ko, bilis ang ginhambal mo nga panyawan din naman. Ginagamit siya kuno tuod sa ulo sang iya bata. Kahit yung mga kabataan, mga kutuhon, mga kabataan, di ba, kuhaan nyo na. Napo ta na, kahit agi man ta bata mo, di ba, mga nanay? Yes, effective. Try nyo. Alaw na 59 Action Radio Philippines Standard Time. Ay, home lang sa tawi, kay ho. Okay, dali lang yun titawi. Wala kay ari di kaging namin nakitaan ko din. Ang ko maghatag sang aton istoryahan sini nga hapon. Natungon nga kung wala ka kwarta kag wala ka obra, kamo nga mag-asawa hindi dapat mag-away, di ba? Tawilma, good afternoon kapamati. Kami ni Coco Franco kay Moring Villegas kag ni Dudoy Taiko diri sa Maaw Public Market. Samtang nagapangapi. Erwin Gonzalez, salamat kid kang mayong hapon lang dire sa inyo. This Heaven Heaven, mayong hapon. Ay, karon ni hatag ko gali kung sino kay kagapon damo ni nagmunos ng face mask ko. Silingkote, himuon nyo, kay due time man lang ni, share ko ni sa inyo, pero tag isa-isa lang. Basta ang lapit lang, kay ti ko nara, kamundi kung di ka mga banwa, di ka mo nga lugar, di ko man yung palabot sa inyo isa kabilog, na? I-share ta ka, hindi man ta magdinalok mo. Siling ko sa ila kahapon, i-like nyo, love like, di ba, heart, i-heart like nyo, kag i-share. Ang ato sa ni program, kay siling ko tikon, sinudang lapit karon kag una kung nga makitaan, 5, first 5 kahapon, ti ato na lista ko din na to, lawagon ko na karon before ko magpaalam na. Okay, at Tita Wilma, kadto na kita sa aton i-share sa siniyang hapon. Imponto alas 2 na, para hindi ka mo mag-away. Let's say, sa mag-asawa ni, kaya ang istorya ko is mag-asawa mo, ang asawa mo, si Adele, no? Hindi ka mo mag-away kung wala kwarta, o kung wala trabaho, hindi man tawi mag-away, may istorya man lang kami, na, di ba lang? Ang nagay siling ko, sa aton bala kabuhi, para naman may emosyonal naman, tadi ka. But anyway, ina ka maturan, kag nagakatabo sa aton kabuhi. Sa mga makarelate lang da. Kinahanglan sa aton kabuhi, kabaluman kita magdala mo, bisan tama naging kabudlay sang aton pagsinalayo sa sulod sang panimalay. Sa mga material nga bagay, sa relasyon within the family, di ba? Isa lang gid ang ginahambal ko always sa inyo, ano gani? Ang positivity, ang mga maayo, mga good vibes lang, ha? Good vibes lang kita, kinang positibo lang kita sa aton. Paminsaron, maayo lang ang pananawa naton sa pagpangabuhi, bisan simple lang, ha? Bisan ugalang daya kag tangkong ang saluhan naton. Kay ti amo lang ng masarangan sang aton income. Basta maayong pananawa naton sa kabuhi. Kag hindi, masalin naton, mangin positibo ka sa tanan, na? Hindi ka lang mangin positibo sa virus, sa coronavirus. Ay, kinanglan gid. Kinanglan kontrahon tagi na siya nga matapos na. Para makasugod naman kita liwat sa aton normal or makabig naton new normal nga pagpanganabuhi kay ti hindi na naton mapabalik ang 100% nga naanda naton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw. Natod-tuod na iya. Kadamo sa mga natun-ay naton sa panahon sang pandemic, bisan subo nga wala pa kita makasurvive, padayon na nga aton gyera against sining coronavirus disease nga ini, di ba? Sa pihak sining mga nagakatabo sa karon, thankful lang kita, no? Kinamon sila natin be grateful sa mahal nga Dios sa tanan nga ginahatag niya sa aton, na kay nga ari pa kita, padayon kita nga nagapakigbato, padayon kita nga nagahalong, padayon kita nga nagapaninguha nga mangin malipayon sa aton pagpangabuhi, kag nagatuon kita nga mangin kontento sa kun ano lang ang mahatag sa aton nga grasya.
Kung may mabaton kita nga grasya, munang siling tunan manaton kung ikaw nangin dalok, not necessarily nga dalok, ikakaklain sang term nga dalok, no? Ining mapaiya-iyahon before, nga ang importante sa imong inyo lang gidya pag sinalayo, nakatuon ikaw sa pag liton sang imo, panulo kag balatyagon sa mga tao sa palibot mo. Nakatuon ka sa pagpaambit, bisan sa isa ka putos nga tinapay, na bisan sa duha ka bilog nga itlog, di ba? Isa ka putos nga noodles taw hindi noodles kay dagom na karon, ha? Kag sardinas o whatever nga na-share mo sa imo isig ka pa, kay amo na gali ka nami kay ibatyagon. Leksyon man nga ginhatag, no, sang COVID-19 pandemic sa aton kabuhi. Gani nakabatsyag kita sang mga maayo kag hindi maayo sa aton na eksperyahan sa ini nga panahon. So, hindi man nato dapat himuon nga rason nga namigado kami tawi kay grabe gid ang COVID. Mamo na bala, no? Oo, namiyerdi negosyo mo, ang trabaho na apektuhan, di ba? Sabot silingon ko ang trabaho, ang income na apektuhan, hindi lang kita sa tagsa ka pamilya, sa tagsa ka panimalay sa aton palibot sa komunidad. Bilog nga kalibutan, apektado di pala. Importante lang is healthy kita, ang lawas naton mabaskog mabakod. Pero kun wala na taga ni inog hulag, kag inog dalawa tubugas, kag mangayong aton anak sang tinapay o kung soft drinks man or chichilias man da nga gusto niya, galalain ka man bilang amay o kung iloy, di ba na? Kag tungod sang kakulangon kon kaisa, sa tunga sang mag-asawa, sa tunga sang isa ka pamilya, amo man ang ginhalinan sang bais-bais kag away-away, pero di ba? Sa panahon sang quarantine nga tong pertigid, nabatyagan nyo man na ang kisaga, galalisay man ka mo da, nana. Kapin pa mga kabataan, mangayo kay nanay, gaya ko da binay, bakal ko to agugo, tag 5 pesos daan, tagani nanay, 2 pesos, hindi man to'y magbaton, sa pinggot, kay tag 5 kuno ka pesos ang agugo na. Di mga akig ang anak kay nanay, isa ina sa mga rason, kay nga wala kwarta, kinaipit-ipit ni nanay ang kwarta, ha? Pero ang importante lang gid sa aton, sangtion nga ina, tubtub subong, healthy kita. Kag tandaan ginaton, health is wealth, gihapon. Amo ginang dapat maging prioridad naton, tubtub sa sini nga mga tinion. Kay wala pa matapos ang gyera naton against COVID-19. Kag kon isa ikaw sa mga naapektuhan nga nadulaan sang trabaho, may mga ara, gidya kadamo, gidya, no? Nagaabot man ang kahigayunan or instances sa inyo pag sinalayo nga gakaapektuhan ang inyo relasyon within the family, di ba? Kaya nga, galipot pasensya mo, irritable ka. Wala ka nagaulo-angga, kaya nga problemado ka. Wala ka na nagaulo istorya, kaya ano ba lang himuon ko? O kung makig-istorya man lang na. Pero abi mo hindi dapat amo sina. Kinanglan tun hambal ni Tita Wilma, kinanglan mangin positibo kita. Kung ara ang bugos nga pamilya, kinanglan ipabatsyag man naton ang bugos naton nga pusuporta sa isa kag isa. Siling ko ni gani sa nanay nga nag-istorya sa akon, ay swerte ka, ha? Swerte ka na kay nga may pamilya ka pa. Pamilya nga sa diin nagapaninguha man. Kag naga pabatsyag sa imo nga wala ka nagaisahan nun sa kalibutan. Ang budlay lang gid, paano na lang abi kung pati mga palangga mo sa kabuhi na apektuhan tungod sang imo hindi nangin maayo nga reaksyon, tungod sang nangin o kung tungod sang hindi maayong epekto sining pandemic sa imo na di kung bugos nga pamilya na yung maapektuhan, budlay na mo, di ba? Kagamo na. Amo na ang problema sa isa ka iloy nga na istorya ko naman siya, kung lingala niya kaina, kasi sige lang bala, kay do ka nami. Kay ga problema sa iyabana nga daw aburido lang permi, kay tinadulaan na sang obra. Na. Makita bala naton nga daw ang nabatsyagan sang bana niya tungod sa epekto sining COVID-19,
Ara siya iya sa depresyon nga estado sang iya kaugalingon. Nga siling ko abi mo nay, anong himuon mo? Kinahanglan suportahan mo na siya, hindi mo siya pagbabayan. Halungan mo siya. Nga hindi maglala, inang nabatsyagan niya. Ang imo mga kabataan, kinahanglan lingawon nila si tatay nila, istorya kong Manila Permi. Di ba? Kinahanglan permi siya, may ginaistorya, may kalingawan siya. Hindi niya siya pagpabayaan nga nagaisahan nun lang siya permi na makita nyo gani nga ba, doon nagakaurunga naman siya, ho, do kalayo sa iya panulok to the rescue ang isa sa inyo, kag dugsing-dugsingon ulo ang gaon. Hindi nyo gid sa pagpabayaan siling kunay. Kag ikaw bilang iloy, hindi ka magpakahuyang para sa iya. Kinahanglan ipakita mo sa iya nga despite sa inyong sitwasyon, ara ka pa nga magatukod, ara ka pa nga magaunong sa iya, nga hindi kagid magbuhi sa pagpaninguha, nga hindi kagid magbuhi sang imo pagpati kag pagsalig sa iya nga masarangan niya, malampuwasan ang tanan. Amo man lang na mo paisugon ang buot, ipabatsyag mo sa iya nga importante siya sa imo, importante siya sa pamilya. Di sa totoo lang, sa realidad, damong nagabatsyag sini. Hindi man lang guro si nanay, kag ang yaban nga si Mario. Damo, di ba? Dagok ginis kabuhi, tang COVID. Mutianon mo na, di na. Pagtilaw gihapon nila sa aton. Kaya problema sa iya, wala na siya trabaho. Nakakas na. Pagbalik, gulpi lang, nadala sa retrenchment. Kaya pamiyardi na mo, wala na, sang mahimo. Ay, oo. Ang epekto sang COVID-19 pandemic nga ini, hindi lang sa aton pagpangabuhi, ekonomiya, bugos sa kalibutan ng apektado inasukom. Di ba da? Kag, gadamo, mula sang trabaho, kung tanaw naton. Di ba, Tita Wilma? Ang mga nagapalauli sa aton lugar, ang nagapalauli sa ilang lugar, mga wala na sang trabaho. Ang mga seafarers naton nga mga kauturan, ini mga seaman, ang mga OFW naton, naging papauli na sang ilang nga mga employer, tungod nga sila man nagabatsyag bansang kapuraot dito. So, kinahanglan kita man nga ilagin na sagod, kag ilagin na suportahan tungod mga palangga nila kita, hindi man naton pagpabayaan, kag hindi man naton sila pagpasingtan, kundi suportahan naton sila. Kaya nga, akong pabayaan naton sila, mas sila yung feeling na nila inutil na sila, wala na sila pulos, kaya wala na sila trabaho, wala na sila diskarte, wala na sila pagkakitaan, di ba? So, kita naman ang magasuporta sa ila, buligan naton sila. Iduligan natin sila sa ibang nga mga bagay, imbis nga pabayaan natin nga magpanimuron sa sahigan, pangita ka mo something nga makuti ninyo nga pwede ninyo pagkakitaan. Kag magplano ka mo kung ano ang mga pagbago sa inyo pagsinalayo, kag ano ang dapat ninyo bululigan nga makaganar ka mo para ka mo makapadayon sa pagpangabuhi adlaw-adlaw. Hindi na niya lahog-lahog, sa tutuod lang mo, nan. Kag, syempre man, kadamo pagid sa mga paagi lang gid. Siling ko gani sa kay nanay, siling ko na nanay Adele, di ba? Padayon lang nay nga magsalig sa mahal nga Dios. Kung may bata mo na nga isa nga babae, di ba la? Sagad siya sa online, himo ka mo something nga pwede ninyo dira ma-post ka makwartahan. Ang iba nga kabataan, yes, nay, amo na lang na iya subong. Kinanglan bangi, mabakod kita, opdan manatong sa pagpangamuyo. Hindi nga magpangamuyo lang kita nga magpangamuyo. Pagkatapos wala kita sa hinimuan, paano kita buligan sa mahal nga Diyos? Salig lang kita sa salig iban, na gani nga may kwarta, na gid nga paninguha, pa gani nga maka-income, di ba? Ako ya saludo, gid ko sa mga tao nga mga amo sina. Sa mga tao nga wala nagakadulaan sang paglaom, sa mga tao nga wala nagadalok sang ila ikasarang, sang ila manggad. Kaya sa totoo lang, kung madulat sa kalibutan, anhon man na, di ba? Hindi mo man na madala sa piyak na kalibutan, bisan unsintimo sang imo manggad. Sabahin sang bana mo nay,
kinahanglan suportahan nyo gid kag ipabatsyag ninyo nga wala siya nagaisahanon sa inyong sitwasyon. Ayasin ko gina na kag kun daw maayo man lang mapangpangitaan nyo paagi nga may gurutay or pa pangita kita ta trabaho kun ano lang dira nga makakita lang ta income or mabinuligay ta iban da gani buhi iban gani ka tulod lang kariton buhi kita pa nga kabalo magdiskarte sa kabuhi di ba amo na iya importante magbinuligay ang tagsang kamiyambro sang pamilya kag ikaw naman mama or nanay tungod medyo kung lang taon na to nag-weekend bala or naghuyang do nagpilay-pilay masiling nato nga kung daw nagkiang-kiang ang power ni tatay sa iya panindugan sa kabuhi tungod sang epekto sining pandemic nga ikaw ang manikasog kag itulod siya liwat pa ibabaw para magtindog siya sang tadlong kag liwat makigbato sa mga paghangkat sa kalibutan. Kaya ko lang taon na to niya pagtilaw lang gid niya mo, di ba? Ara na nagsugod na mawali ni Tita Wilma pero totoo nagakatabo gini sa aton kabuhi. Ibalik naton si tatay. Sa Nanay Adele, ibalik naton si tatay nga liwat mahakos niya ang katahom sang kabuhi. Nga liwat ma-encounter niya ang dugang pagid nga mga pagtilaw. Paagi sa inyo suporta, pagpalangga kag paghatag liwat pagsalig sa iya. Di ba? Mula na i-share ko pero tuod kunang taon ko ang ginatumod ko di ang amay nga naghuyang mo no. Kag indi tandaan niyo gid ang kwarta kun wala kwarta indi mag-away. Kung wala trabaho indi man mag-away. Istoryahan kun anong kinahanglanon sa sulod sang panimalay. Pero isa na nga makapabakod sang relasyon sang tagsa-tagsa sa sulod ka sang paatong panimalay among pagsalig sa mahal na Diyos. Di ba? Para naman si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, karon sermonan niya naman ko na. Ma'am, good afternoon. Thank you. Gid si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon,
madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. %100% pure, mangosteen natural, kag 100% organic. Sa mga kauturan naton dara, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, buyag lang naton ipahibalo sa inyo nga ining nagabuligid sa aton para nga makalikaw kita sa pag-angkon sang kidney stone o kung batuman sa kidney. Kay nga may kalidad ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sang alkaline, may alkaline ni siya ang quality bala nagabulig sa pag-neutralize sang amat-amat nagaporma nga bato sa itong sa kidney. Ang acid sa itong lawas, kung hindi na siya mag-agwasa, hindi na siya makagwa sa itong lawas, malugdang na siya. Once maglugdang amat-amat tigati, ma-form na siya into stone. So, kung ikaw adlaw-adlaw nagainom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, iya na iya amat-amat nga panipison hasta nga matunaw kag ipagwa sa aton lawas. Gani sige-sige lang. Pagbutang mo sa teapot, kung may teapot ka man, or sa tasa, na huluman mo siya anay sa mainit nga tubig. Halin sa 3 to 5 minutes antes mo imnon, takluban mo siya na. Pagkatapos butang mo sa dako nga sulod lang, butangan mo kay pwede ni siya hasta sa 1 ka litro nga mainit nga tubig mo, kag ang tanan makabenipisyo. Tanan nga miyembro sang aton pamilya. Kinanglan maging smart, fit, and healthy man, ang tag sa kamiyembro sang pamilya paagi sa pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ina mabakal sa tanan man nga wakong Chinese drugstore, sa tanan nga the generics pharmacy, sa tanan nga sincere drugstore. Kag ada man available sa may Consuelo, Consuelo drug sa sulod sang Consuelo supermarket, di ba? Yes, Tita Wilma. Okay, relax lang. Ay, malipat man ko gali. Kung kinanglan nyo bulak, mga fresh flowers, dala arrangement, weekend subong, buwas, kung kinahanglan ninyo, pwede man. O kung saan o pagin nga mga okasyon. Pwede ninyo dira makontak si Maymay or si Tintin sa may Johnny and Christine Flower Stand. Ara na siya nahamtang sa likod sa Bacolod Bay Center. Ang likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina siya. Kung halin ka sa Bacolod City Public Plaza, pakadto to sa may reclamation area, pagpadulhog mo na una nga bangga sa wala, likod na sang Bay Center. Ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Mayong hapon lang na sa inyo, my team. Pwede man ka mo maka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Okay, Natita Wilma. Ano tong mention mo, Natita Weman? Ang pepper, ang katumbal na, ang kutitut nga katumbal. Hindi Actually, sang una, istorya sini. Ang istorya, kaya tinabasahan ko, that's why i-share ko sa inyo. Na? Ang istorya sang katumbal gali nga ini, sang una, wala gid man siya ginakaon. Kay nga ang mga tao nahadlok sa katumbal, kay para sa ila, sadto nga mga dinag-un ko na aton pa mga olds na, sadto pa nga
daw hilo bala para sa ila nga kung uyatan mo matapik ina sa ila sa ni skin na sa ila sa ni panit na kag mas pagid nga ginakadlukan sa mga kabataan ang katumbal nga inang indi bala hungod nga mapiskan ang ila sa ni mata samtang sila naga hampang sa mga nabukid na niya ha ina suno man sa istorya kag ara nga nabasahan ni Tita Wilma. Kay nga sa totoo honestly, tama ka hapdi, tama ka kahang, tama ka ingit nga mabatsyagan nila. Kasi ling nila daw mabulag kuno sila na kung mapiskan sila sa ila mga mata na gani sad to nga tion nagdesisyon ang mga katigulangan, di na ni mga katigulangan Tita we. Away na to tikadugay na taman tumo no. Pero bisan ini mga istorya sa mga nakaligad. Kay ti subong moderno na lain naman ang ilay nga mga ginapatihan. Pero ti may kamatuoran man, no? Okay. Siling sa mga katigulangan. Nagdesisyon that time sang una kuno. Ang mga tigulang sang una iya nga mga sibilisasyon nga ang katumbal likawan yung gid ang katumbal kag dapat nyo nakadlukan so meaning amo na nga dana orientation sa mga kabataan that time hasta nga nadala nila from generation to another generation hasta subong na gani sang una makita pa lang sang mga tao ang katumbal sila kag ang ilang nga mga hinuptanan nga mga kasapatan nagapalagyo kuno iya na gani para ang ginahimo na nila hindi bala matabong hindi matabong hindi maayo nga mga insidente ginalikawan nila ang katumbal. So sa paglikaw sa nila sa katumbal natingala man sila nga ang nagadamo nga ang nagalapta kag kung diin lang nila makita ang katumbal. Natingala ang mga tao nga ako no tawe. Pero abi ninyo kung ano, nakita nila kung nga ang nagadamo ang katumbal kag kung diin na lang nila ini masiplatan o makitaan, ginakaon gali sa mga pispis nan. Bot silingon ang mga pispis amo ang nagapalapta sang liso sang katumbal kung nga ang nagdamo. So natingala sila, natingala gid sila na nakita nila kung diin. Ay hoo na. Kag ila nahibaluan nga kun kaunon gali sang pispis ang katumbal. Kag wala sila nagakaano, wala man sila nagakapatay, hindi man gali hilo, nga hindi na pwede kaunon sang tao, na nagwa ang ina nga mga palamangkutanon. Kag ina nga palamangkutanon, amo ang nagtapos sang unod sang paminsaron sa mga tao. Kag didto sila nagumpisa sa pagkaon sang katumbal. Baw. Siling nila, hindi magali hilo, hindi magali magkaong katumbal, amo lang na imagkahang mahapdi, di ba? Yes. Tungod sina, nga ginkaon naman sa mga tao ang katumbal, amat nga nagjutay ang mga katumbal. Dapat ba lang nga, hindi na madasig ang paglapta. Kaya nga, ang mga tao nagkakaon naman mo magluwas sa mga pispis, di ba? Kaya maobserbahin natin subong, do seasonal ang katumbal. May time nga tama ka mahal sang katumbal sa merkado, ina tungod man titawi sang jutay nga supply, kag ina ang panahon nga ang mga pispis damo kaon sa amo naman silinda seasonal. Kaya amo nagaytandaan tang kung nagjutay ang katumbal sa merkado, sa Libertador, sa Burgos, but silingon abaw gin sa mga pispis tudo kaon katumbal. Kung jutay nagpahuway mga pispis biya amo ka na. But anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Sang nagkaon na sa katumbal ang mga tao, ila na tulupangdan nga ang ila mga ginabatsyag sa ila lawas. Wala na sila ginaatake, nagakadula. Kay gali, ang katumbal, isa sa makhabig nga mga herbal medicine. Amo nang istorya dera. Tuod man gid. Pagbasa ko bala nakasulod sa pensar ko,
May ari gi kami na di upod pila na di sila. Dapat 5, 3, 4. May ara gina isa perti. Hindi na sa magkaon niya kung wala katumbal ka pangita gina. Duwa gina sila 3. Nan. Isa gani gina timo. Yan mo ginahimo sudan. Abi ninyo, ang traditional uses sang katumbal bilang herbal medicine, antioxidant ni siya gali, anti-inflammatory. Nagasupport pa ini sa cardiovascular health, sa atong sini heart. Nagapa-improve sa circulation sa imo dugo. Nami pag ini siya sa ubo kag sa sore throat. Anti-diabetic pa, kag anti-hyperglycemic pa. Hamakin nyo yan, ha? Siling naman ada sila kang, aba, gali tawe, ha? Damo, mapuslan sa ila, ho? Immune booster improves metabolism. Anti-ulcerant. Kag nagabulig pa sa sa gusto nga mag-weight loss. Kag anti-tumor, kag nagapahagan-hagan man sang risgo sa pag-angkon sang cancer. Kay tuod-tuod lang, honest, super hot, super kahanggid man iya ang katumbal. Kag tungod sa ginaangkon niya nga capsaicin. Capsaicin, ang main component sa katumbal nga bioactive plant compound nga responsable sa pinasahi nga sabor sini kag madamo nga health benefits, amo na siyang capsaicin. Magluwas sa capsaicin, damo pagid siya mga nutritional facts ang katumbal. Ang isa ka kutsara sang katumbal, damo gid ya. Kung isa-isang ko, actually madamo siya pa oras ko karon. Mapuslanon gid siya. Hindi, ka-experience man ko. Tao lang tamo. Kamu siguro ka-experience man kaon katumbal. Madumduman ko sa mga 4th year high school ko na. Hindi sa una mag-training ka officer para sa CAT, di ba? May initiation. Na. Hush! Gatululagay imo sipun kag luha sa kakahangon tuod na nan. Pero ang iban, honest sinong Felix, ang puninamon, nan, perti na pa kang katumbal. Tawa bala karon, hoben pa man sinong Felix, nagahoben, pero active siya. O, di ba nung Felix? Yes, tita Nini, makapamatuod gina. Okay, sa panahon subong, mas kasiling kataya kita gidya nga sikat ang katumbal against high blood pressure kag sa mga diabetic. Kay kadamo gidya sang nagpamatuod nga ang ila blood sugar level nagnubo. Kay gakaon sila katumbal adlaw-adlaw. Kaya mo? Kaya sa powers mo? Gani ko na umpisahan mo na nga mag-count sa katumbal, hindi ka na magpasugot, suno sa ila ha, na-share na nila. Kung nakatilaw ka na kuno, hindi ka na magpasugot nga ang pagkaon mo o kung ano man ang ginakaon mo, hindi swak sa sausawan nga may katumbal, bisan utan lang o kung kanga pangakig ka. Pero may ara iban nga bisan ang laswa ginabutangan katumbal. O kung karni man ang sudan mo, bisan anong yung sudan, kapangita gidya katumbal. Try nyo, try tabi. Hindi ko kaya. Pero tinghuaan, try nyo try man ni Tita We, apa mo ka na, mang challenge ka pa, ha? At titituudgin man. Alas 2:31 na Action Radio Philippine Standard Time. Ginalingaw mo lang sila. Hindi bala lanto pinakwesta, day mayong hapon, musta kamudetanan, okay lang kami. Ayan. Tutuayan mayong hapon. Marjorie Celestial, happy viewing, Ma'am Wilma. Permigid ko gapamati. Thank you, my dear. Good PM, Tito Wilma. Pagwid naman family for Dan Pingad Rivera sa Barangay Bantayan, Kabangkalan City. Happy Father's Day to all fathers. Hindi na to, nadula siya. Happy Father's Day to all fathers, especially to my father in heaven. Yes, dear. Romel Pingad Gashas for Dan. Watching live from Metro Manila. Thank you, Tita Wilma. God bless you. Stay safe lang po. Likewise, dear. Kay Ernest Paul Meresol III. Tawag, good afternoon. Greet ko lang Meresol family. Nagapamatigid sila sa imo subong. Pa-shout out naman ta sa nanay kag tatay ko dyan sa Moises Padilla. Thank you and more power. God bless. Grace Alba Mistas. Okay, relax lang. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini.
Madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agon protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radyo! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agon protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Siya Action Radio Philippines Standard Time ay na naman daw kaluya sa ila, ha? Pero actually, sa karon niya nga panahon, kabalugid ta uso ang ginatawag technology. Damo sa aton may kulang tulog, kulang pahuway, kay nga ang kamot, anong ginakalingawan sa tiunsang gabi, di ba? Gabi na, gyapon sa tubangan sa telebisyon. Gabi na, nagauyat cellphone, gahampang games, ga Facebook, hasta madulang tuyo ang gwapulaw naman. Pagkaagad o galutaw sa hangin, di ba la? Lain ang epekto sina sa aton lawas. Ang tao nga kulang sa tulog, nagahuyang man ang resistensya. Ti kung huyang nga atong resistensya, dasig kita matapikan sang kung ano nga balatian. Dasig ka matapikan sang kung ano nga virus o kung bacteria man na. Ti gusto nyo na, hindi, Kuya Tawe. Na, kinanglan disiplinahon taman ang lawas naton. Kinanglan naton husto nga tulog. Kinanglan inom kita Dr. Pinoy Squalene Capsule. Adlaw-adlaw kay nga nagapabaskog ina sa ngaton immunity, no? Para mainugbato kita sa kung ano man nga mga masakit nga magahalit sa aton lawas. Tandaan lang ginay ito. Nga Dr. Pinoy Squalene Capsule may
alkylglycerose nga nagapanormalize ang aton blood cell count. Importante gid na nga among nagapabaskog sa aton immune system. Dr. Pinoy Squalene Capsule epektibo masaligan. Ina madugay na naton nga ginarekomendar kag padayon nga ginagamit sa aton mga palangga man nga mga tagpalamati. May palamangkutanon ka sa aton produkto kag sa imo ginabatsyag arang aton Dr. Pinoy hotline 441-1299. Ara si Miss Bell nga mag-entertain sa imo. Kag pwede mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Sincere Drugstore, sa tanan man nga Negros Grace Pharmacy, sa tanan nga The Generics Pharmacy, ara man sa Bems Pharmacy, H&S Pharmacy, Santo Rosario Drugstore, kag St. Roch's Pharmacy. Okay, kita mo. Good PM, Tita We. Have a nice day sa inyo program. This is my life favorite. Thank you, Gid, Miss Jane. Happy Father's Day sa tanan nga mga father. Happy Father's Day, Gid. No, abi mo, Tita Wilma, na dumduman ko tatay ko nga tuman gid kapisan magtanom ka mga saging kag balinghoy. Kahapon, nag-flash siya sa mind ko. Isa ka tigulang na agyan ko higad sang dalan nga daw may ginabantayan. Abi mo, Tita We, gingaan ko tinapay kag kapi kag kalamay. Tuman gid ang iya kalipay. Sina. Amanan siling bala naton kun ang aton paghatag sang aton bulig. Bisan gamay lang da kag mo appreciate daw ba matsyag mo. Nakahimo ka sang dako nga bagay, no? Kanami sina batyagon gani, don't worry. Na? Salamat kag magpasalamat gid always. April cha kag iban pag mayang hapon lang dira. Salamat gid. Hello Tita We, good PM watching live in Castillana. Greetings lang liyog sa magulang ko gapamati siya permi sa Barangay Sagang, La Castillana. Sila ni Magtang. Salamat kay Tita Wilma. God bless sa program mo. Dino Alik. Alik? Yes. So, Dino Alik. Salamat kid kag mayong hapon. Mayong hapon. I'm watching from Tondo, Manila. Ami Serad Vargas. Thank you. And Rona Rihida. Trava. Hi, Tita Wilma, Mission Air. Kamusta man ka mo dera? Ako kada kaon ko, gakatumbal ko, Tita We. Halin sang bata pa ko hasta subong. So, nabatian mo na ang benefits ng katumbal kung magkaon ka. Good for you. Wow, Semong Culturilia, watching FB Live from Binalbagan. God bless, keep safe. Okay, salamat man. Kag syempre, dira sa ilan and Harold Segovia, sa may Binalbagan. Madamo nga salamat kag Happy Father's Day man. Tawe, good afternoon. Pag-greet ko lang si Lola Kufe, Kabasag, sa Rio Arcan, Bibi, baka ang JM Basa Street, Lacal, Lotus City. Ma'am Nelda Siguanse, good afternoon lang da. Na? Nansan suset, nawili naman si Tawe, isang panganamyaw niya, ho. Happy Father's Day sa amon tatay nga si Virgilio. Relax na. Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope sa karon nga adlaw Sabado, Hunyo 20 tuig 2020. Sa mga nagasaulog sa ila birthday today, happy birthday. Sa mga nagasaulog man sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Siyempre wish na to sa inyo good health lang or blessings. Kay kinahanglan happy lang, bisan simple lang ang celebration. Yes, Gemini. Sa mga Gemini na tawo, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, abi mo bala inang permi mong reklamo? Ang sa imo do ka pala reklamo gid sa imo. Paamo ka na, ha? Makahatag ina sa imo sang demerit sa imo trabaho. Pero kung kung natungod na sa trabaho reklamo mo, mas nami bala idiretso mo na lang na siya sa natungdan, especially sa imo superior. O di gani ipaagi mo sa black and white para mas nga mangin legal ang basihan. Gemini, mga maswerte mo nga numero, Jess 15, 25, 30, 40. Lucky color, blue. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, abi mo Cancer, hindi man malain nga ma-in love ka. Basta siguraduhon mo lang nga ang tao nga imo patungdan sa imo paghigugma, wala sa love tune sa kabuhi.
magduha-duha kagid, magpulo pa mensar kagid kung may nagakontra sa imo pagpakigrelasyon. Justice Ace 29-32-35 kag 37 mga maswerte mga numero, your lucky color sky blue. Yes, Leo, Hulyo 23, Tubtob, Agosto 22, pasalamat ka kung may abyan ka nga magasiling sa imo nga hindi bala nami ng batasan mo nga amo na una para matadlong umandayon nga hindi na maglala pa. Magpasalamat ka sa iya. 15 Justice Ace 32-40 kag 41 imo mga maswerte nga numero. Neon green is your lucky color. Kadto kita sa mga zodiac sa mga zodiac ha. Kadto kita sa zodiac sign nga Virgo. Ini sila mga natao Agosto 23 Tubtob, Setyembre 23. Kung may responsibilidad ikaw, kag nahibaluan mo Virgo, nga nagsala ikaw, or nakasala ikaw sa imo na sakupan, hindi ka gid magkahadlok o kung magkatahap sa pagkonfrontar. Trabaho lang, wala personalay, di ba? Okay. 7, 21, 22, 40, kag 42 mga maswerte mga numero, aqua blue is your lucky color. Sa mga libre naman, Setyembre 24, Tubtob. Oktobre 23, Libra. Kung may ginpangako ikaw, hindi mo gid pagkalimtan, nga tawgan, o kung mag-say sorry, bata man o kung tigulang, ang imo ginpromisahan para hindi ikaw maguba sa ila. Gets mo? Okay, Tita We. 8, 19, 20, 36, kag 40, mga maswerte mga numero. Yellow is your lucky color. Kag, yes, Scorpio, Oktobre 24, Tubtob, Nobyembre 22, sa mga Scorpio. Ini mga tudlo sa aton mga kamot, tubtob sa no, hindi gini magtupong, bisan anhon mo na, not unless nga ti pangutdon mo kay tupungon mo, no? Ay, hindi gina iya matabo nga magtupong na. Gani hindi mo pag ikumparar, Scorpio, ang kaugalingon mo nga ikasarang sa ikasarang sang iba. Batuna kung ano lang ang masarangan mo. Mga maswerte mo ng numero, 18, 24, 32, 39, kag 45. Your lucky color is jade green. Una nga bahin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope, inyo nabatian. Bantayan ang pagbalik pagkatapos man sa aton commercial break. Life extend. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian.
istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Philippine Standard Time, alas 2:50. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Okay, ngayong hapon lang din na kayo salve at tilugong nga nag-upod man sa aton karon nga hapon. Yes, kay Nixon Possession. Sir Nixon, good afternoon. Nixon Possession. Happy Father's Day para buwas. Salamat, Gid. Kag, syempre man, kay Tatay Virgilio. Happy Father's Day kay Tatay Virgilio. Ang nagatamyaw si Inday Wilma Cabarles dito sa May. Isabella, good afternoon to. Monitor lang ko sa radyo. Kay utod-utod signal ko. Agali, okay dear. Thank you, man. Salamat, Kid. Kay Inday Naldo Siguanse. Okay, salamat, Kid. Paamo ka na bala. Nelita Viñas Moya, good afternoon, Tita Wilma, sa imo man. Kay Den Arisco, Tita We. Type ko man mask mo. O, kung type mo mask ko, Den Arisco, i-heart like mo ko, kag i-share mo ko. Kaya kung makita ta ka, di malang na ma-share ko mo. So, i-heart like nyo lang, kag i-share. Tagaan, taka mo mask ko. Limitado lang nga daan, pilala ni bilog. Pero okay, i-heart like mo lang ko kag i-share. Okay. Hi, Tita Wilma, patamyaw kay Nanay Nilita kag Tatay Pito. Alit kag sabana ko, Jerry Alit sang Barangay Bantayan, Kabangkalan. Salamat. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Kamusta ka mo dera? Inday Juliet. Inday Juliet Hormigos Viendo. Advance. Happy Father's Day sa imo, Banaber. Okay, Happy Father's Day para buwas. Ang nabili natin ng mga zodiac sign para man sa ating horoscope. Sagittarius, Tita Wilma, mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Ikaw, hindi ka magkumpiyansa sa mga impormasyon nga mabanton mo. Kinahanglan antes ka magpati o sisaon mo gidanay sang maayo. Mga masuwati mo nga mga numero 5, 11, 12, 33, kag 34. Lucky color, red. Capricorn, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtub Enero 19. Sa mga Capricorn nga mga wala sa labton sa kabuhi, in short, mga singles, dalaga or soltero, kung pwede lang, hindi gig ka mo magtilaw-tilaw sa mga bagay nga hindi pa dapat, na? Gets nyo na? Ang sorry, no? Basta wala pa sa husto nga tion, hindi nyo lang anay pagtilawan ang ginadumili para sa inyo, para hindi ka mo maghinulsol. Amo na la, Tita We. Capricorn,
Mga maswerte mga numero 8, 9, 19, 39, kag 41. Lucky color, brown. Aquarius, ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18. Kung may negosyo ikaw, umpisahin na ang uswag sang dalagan sina. Kabalis ka ra naman ang natungod sa paghigugma, gani kinanglan cool ka lang karon nga adlaw kag bahin ng panon. Magpakatawhay ka. 15, 18, 23, 35 kag 36 ang mga masuwerte mga numero. Indigo is your lucky color. Kadto naman kita sa zodiac sign nga Pisces. Sa mga Pisces, na mga tao Pebrero 19 to Marso 20. Pisces, tulog ka sang imo mga mata. Pamatiis ang imo mga dulunggan. Pero ang pinakamas maayo, kiputang imo mga bibig. Hindi ka mag-istorya dera para hindi ka makakita sang kaaway. Kung ano man ang mga nabatian mo, in short, chismis, kung ano nabatian mo, hindi na lang pagpalutsa. Ito self mo na lang. Okay, Pisces? Ay, oo. 9, 12, 17, 23, kag 44, lucky color orange. Yes, Aries. Marso 21, tubtob, Abril 19. Kung may ginatago ka, kung may ginatago-tago ka, likawin na lang, i-istorya mo sa iban. Ha? Hindi ko na lang istorya, kaya nga, sigurado hindi ginaya mapunggan. Madamong makahibalo. Tungod may maga-istorya sina sa iban. Kung wala ka salig, never na lang. Close your mouth. Mga maswerte mga numero 10, 19, 24, 32, kag 33. Red is your lucky color. Taurus, sa katapusan natin ng zodiac sign, mga tao Abril 20 to Mayo 20. Nami sa imo Taurus karon nga adlaw pamati man na sa question sa iban. Kung para sa kaayuhan, okay go. Kung daw medyo nga duwa-duwa ka daw hindi nami, never na lang. Never mind, no? Pasalamat ka tungod nga may ara man gali nagkapabatsyag sang ila concern sa imo. Okay, Taurus, maswerte mo nga mga numero. Just 20, 25, 33, kag 34. Green is your lucky color. Okay, Tita We. Nabatian nato ng itong mga tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Sabado, Hunyo 20, tuig 2020. Pero relax ha. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon nga himo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, alas 3:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, preparado ka na da. Mga pinakita, na? Isa kita sa mainit nga, tubig with Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Walang kinanglanta. Kay nga nagapahalipay gid na sa aton kung makainom kita sang black coffee. Kay nagapaayos ang aton mudo kag syempre happy ka. Dira? Kung nami mudo mo happy ka, ngirit ka lang kadlaw kamagan sang imo pamatsyagan. Kag syempre kung makainom ikaw sang black coffee, isa man nina sang pinakamay nga pamaagi para nga mapakigbatuan mo ang ginatawag depression. Kinahanglan 2 cups of black coffee every day keeps depression away. Tapos lang na yan, Tita Wilma. Noon medyo lang yan, ka duway ka power, duway ka energy, inom ka black coffee, Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Ang eton sinina na acidic and non-caffeine nga kafe, nakapangapi ka na siya, siyempre healthy ka pa. Tandaan mo lang, kindness is like coffee. It awakens your spirit and improves your day. Mabakal na ito ng Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen sa mga butika man dira sa inyong lugar diri sa amon. Of course, ay man sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Dali gid lang kay gusto may nato na way na tamahimo kay tilapaw na tan mo ay tun anay pagpangamuyo against COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtulag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala
kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila paalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, madamo gid nga salamat sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Naglilanggid kalitan ko lang ni ha. Siling ni Mike John Seva, may hapon tuwig monitor kami dili subong sa Moises Padilla. Tamiyaw ko lang tanan ko nga mga tito. Happy Father's Day! Maria Teresa Balyao Ledesma, watching live from Tangub. Good afternoon. Salamat, kid. Tita We, pag-greet ko, Happy Father's Day sa husband ko, Errol Ledesma, from Tangub. Maria Teresa Balyao Ledesma. Madamo gid nga salamat, Adi. Pag-idi, ay, huyat lang gid bala rin, ante. Salamat, man. Halin kay 7008, paki-greet kay Papa kag Mama ko, Kilito, Kiritan and family. Salamat kag mayong hapon. Kag Action Wilma, hindi ko kasaho magkaon wala katumbal. Tatlo gid kabilog nubo nga makaon ko, ginautod-utod ko lang para kini di dudes niya. Hi dudes, mayong hapon, happy Father's Day. Ang mga reaction nila sa katumbal kay na, pwede mo na guro tunlon bilog ang kutitot na lang pag-usapan para hindi kahang. Sadya sinyo ba? Okay, good PM Tita Wes, sa akong tatay, bisan wala na siya. Happy Father's Day sa iya, pareho kita, no? Sa Father Dear ko, happy birthday, and to my loving husband in heaven, happy Father's Day, Papa Parabuas. Kag sa tanan nga mga tatay isang Action Radio, happy birthday. Alin ka Action Rex Cantong, Action Artay Hupon, Action Eric Magbanwa, o tanan na sila Action Marlon, Action Brian, tanan nga mga tatay, sino pa Action Alvin, kay Nani Kirao, bala na daya, basta uson, takamoy. Happy Father's Day sa inyo. Kag syempre sa Technical Department, of course, sa akong mga partners kay Action Nelmar Madera, Happy Father's Day. Upod man kay Action El Ray Dutilos, Happy Father's Day kay Nino Bugina, kay Nixon Tahom. Of course, kay Action Henry Esbulgar, Oliver Peson, Action Noel Pinialan. Kag sa mga tatay man sa Drama Department, Happy Father's Day para buwas. Ang itong sini Bible verse for today, nga bilin ni Tito We, halin sa Mark chapter 12 verse 30, it says, "And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment." Madamo ging salamat sa inyo mga palangga na itong mga tagpalamat. Sa ngalan man sa among station manager, Action Nona Di Maala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma nagapaalam. Happy weekend sa inyo tanan, happy family day para buwas, and happy Sunday, happy Father's Day sa tanan ng mga tatay. Sa Lunes naman, standby na sa matang mga drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,